Nakabaton sa nanari-sari nga reklamo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB6 angot sa overcharging o kon lapaw nga pagsukot sa plete sumugod sang nag-release ang updated fare matrix para sa pagpatuman sang provisional increase. Ini ang pahayagan ni Attorney Salvador Altura tagpamaba sang LTFRB6. Suno pa kay Altura, hindi magbayad ang commuter sang dugang nga plete kung wala sang nakapaskel nga fare matrix kag kun lapaw sa fare matrix ang ginasukot, mahimo gid nga magpamalibad. Dugang pa niya, i-document lang kung nagapamilit gid lakip na ang pagkuha sang plate number, ruta kag ngalan sang operator kag mag-file lang sang complaint sa ila opisina. Samtang nagpaandam naman ang LTFRB sa mga drivers sang depasahero nga jeep o kon PUVs nga hindi magpalapaw sa pagpanukot sa plete sa mga pasahero. Ginpahayag pa ni Altura nga hindi rason ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo agod magpalapaw sang sukot sa gintalana sa fare matrix. Dugang pa ni Altura nga kinahanglan man ihatag ang discount sa mga estudyante lakip na ang mga PWD nga may mapresentar nga ID. Naibaluan nga may multa kung magpanukot sang dugang nga plete nga wala sang fare matrix sa ila unit. Kung sa riin na 5,000 pesos sa first offense, 10,000 pesos sa second offense, kag sa third offense naman 15,000 pesos kag magluwas pa diri mahimo man nga ma-cancel o kon masuspend ang ila tagsa kaprangkisa. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.